ay nakabantay. Maging ang buhay ay kanilang handang alay. Kasama mo sa pagbangon iyong kaagapay. Kalabang apoy ay handang suungin. Matugunan lang ang sinumpa ang tungkulin. Kapit ka lang, ligtas ka na, huwag mabahala. Kabalikat mo, bagong bombero, galing talino, ninanais magserbisyo. Bombero, bombera, laging anda sa pagkapula ng apoy at mga sako na. Tayo'y wala nang kailangan, ikaw bahala. Ang bagong bagani ng galing bansa. Nakatingin sa mukha ng panganib, walang pag-alilangan para makasagip. At kung marinig na ang tunog ng sirena, magpukay kamay, dahil sila ay magliligtas ng buhay. Kabalikat mo, bagong bombero, galing talino, ninanais magserbisyo. Bombero, bombera, laging anda sa pagkabula ng apoy at mga sako na. Tayo'y wala nang kailangan, ikaw bahala. Ang bagong bagani ng ating bansa. Sa natahanan na ingatan para sa kaligtasan, kabataan ay turuan. Tara mga kababayan, tayo na magtulungan para sa ikababuti ng ating pamayanan. Ikaw at ako, tara sama-sama tayo sa gipin na talagaan. Naghihingal ang mundo, kapit isikap at tao, at magkaisa na tayo, sabay natin salubungin ang tunay na pagbabago. Bombero, bombera, laging anda sa pagkabula ng apoy at mga sako na. Tayo'y wala nang kailangan, ikaw bahala. Ang bagong bagani, bumbero, bumbera, laging anda sa pagkabula ng apoy at mga sako na. Tayo'y wala nang kailangan, ikaw bahala. Ang bagong bagani ng ating bansa. Oras sa aton nga waragwagan, alas 11:08 sang aga. Welcome sa pagpangalagad sang Sentro Bombero, serbisyong publiko nagikan sa mga bombero. Bantay, maging ang buhay ay kanilang handang alay. Kasama mo sa... Mayong agaw, Pilipinas. Maayong agaw, Western Visayas. Probinsya sang Iloilo. Banwa sang Santa Barbara. Kagsabugos nga malabutan sang Sininga Waragwagan, ang DYIS-FM Radyo Ogyon. Kag syempre, mabatian man kita live via Facebook social media platform, pinaagi sa aton official Facebook page, ang BFPR6 Santa Barbara First Station. Kag sa official Facebook page man sang Radyo Ogyon, DYIS-FM 106.7. Maayong aga gidira sa aton mga viewers kag listeners. Sa subong nga adlaw, November 17, 2023,
ginaselebrar naton ang 125th anniversary ng Cry of Santa Barbara as well as ang 23rd Kahilwayan Festival. Ginaabi-abi gid namon tanan nga tagpalamati sa subong nga edisyon sang pagpangalagad sang Sentro Bombero, serbisyong publiko nagikan sa mga bombero. Kami ang inyo alagad, Fire Officer 2 Kim Tupas kag Fire Officer 2 Terence J. Solar. Ang ini nga programa sa kahanginan ang may tinutuyo nga magatalakay sa mga aktibidades, plano ka programa sang Bureau of Fire Protection o kon BFP sa pagpanguna sang atong pinalangga ang Regional Director Chief Fire Chief Superintendent Jerry D. Candido kag sa aton nga Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Kim M. Silicio, especially sang Santa Barbara Fire Station nga ginapamunuan ni Senior Fire Officer 3 Terso P. Obera bilang Acting Municipal Fire Marshal para sa bilog nga banwa sang Santa Barbara. Sa subo nga adlaw, ano bala aton nga pagatalakayon na ugyunsok? No, by the way, thank you so much, Gali, sa pag-upod sa akon subong nga aga, no? Inaliw man gihapon sa aton nga regular nga kaupod diri sa aton nga programa kay Fire Officer 1 Sayra Mail Culiado. Misan may mga prior engagement, ikaw subong nga adlaw, wala, gid ikaw nag-hesitate nga mag-upod sa akon subong, sa aton subong nga pagpangalagad sa Sentro Bombero, ugyunsok? Yes, ugyun, Kim. Sige lang, ah. Ay, tigayon, noon talang nga adlaw naman subong kay para nga at least matagan ta naman information kag i-disseminate naton ang mga kakalatapo man sa BFP. Yes. No? At least matagan ta sila ideas. Yes. Ang ginsok doon na sa ngalan sang public service bisan holiday subong adlaw knowing nga ikaw daily personnel, daily duty personnel ikaw. So technically wala ikaw duty pero ari ikaw subong nga adlaw kaga maghatag sang impormasyon man sa aton nga mga tagpalamati kaga mga viewers and listeners sa aton nga programa. Yes. Well, actually, once nga ra ka na sa serbisyo, do hindi mo naman consider ang holidays another ganino special day gid na to. No, ang holidays, just a normal day na lang gid sa aton. Kaya gina-priority gid na to ang serbisyo sa publiko. Yes, yes. Ug yung sok, so amo ginaanga namian ko si mo. Kaya basta public service, siya gani. Yeah. Amo na gani, habal si mo. Hapos pagitaon, hapos palapitan, mabinuligon. So, ug yung sok, ato nanay, pagatalakayon, before kita mag-proceed sa aton, nga main topic subong aga, ato nanay, pagatalakayon ang mga activities ta sa mga nag-siningasimana, no, ang unahon ta diri ang ginpatigayon tanga tree planting activity dito da sa may bayan sang barangay Kadagmayan Norte. Yes. So ug yun sok pila ka seedlings ang gintanom dito kag din ini nga din ini nga lugar diri sa bayan sang Kadagmayan kamo nag conduct sang tree planting kay ang aton sini nga ano ni siya gani. Ako, ato ni siya nga initiative man sa Bureau of Fire Protection nga makabawas man kita or makadiminish kita sa effects ng El Nino phenomenon sa aton nga sa aton nga country, no? So, ugyun sok, ano ni ang ginubra ninyo sang last kahapon lang na. Oh, ano ni activity ang inyo ginpatigalon? Patigayon ugyun sok? Well, kahapon, nagkanda kita sang tree planting activity dito sa Kadagmayan Norte, Santa Barbara, going airport na siya. Mm-hmm. Nakakuha kita sa aton niya, upod man din nga yan siya, munang sa FENRO. Sa DA. Department of Agriculture. So, sang 35 seedlings sa mga fruit-bearing trees. Mm-hmm. So, in a simple way of tree planting, makabuli kita sa gakaratabo sa climate yes, change na yes. Ito. Yes. Kaga, makonserve tagid si Mother Nature, no? Yes. So, dokaluya sumong sa ito. Nananom lang kita dito sa barangay Kadagmayan. Dokaluya sa aton, ha? Anyway, do joke-joke na malang ito naton, ah. Anyway, so muna, ganito, 35 ka-seedlings para sa aton nga barangay Kadagmayan. So, dito man ikaw kahapon, ugyunsok, no? Oo, para kita to. Yes. Nagbungkal kita to sa
luta. Kag syempre aton giniya i-commend ang efforts ang aton nga hepe. Yes. Nga si ang aton nga snappy nga hepe. Yes. Ginapangunahan niya si SFO 3 Terzo P. Obera. Yes. Sir, good morning. So aside sina since na mention ko kagina no nga subong nga adlaw November 17, 2023 ginaselebrar naton ang ika 125th anniversary sang Cry of Santa Barbara kag ang ika 23rd nga kahilwayan festival. So nagaupod kita kagina no sa ginpatigayon nga flag raising and wrestling ceremony sa May Plaza. So ano pag ide og yun so ka nga ton nga mga activities subong do wala naman no aside sa mga so regular duties naton. Yes. Mm-hmm. So amo lang na so far ang highlights sa nga activities natin sa Santa Barbara First Station. Siguro daw subong kita og yun game kay tungod nga Cry of Santa Barbara. Pero karon ironic ba? Pero karon pasadya ni sa gabi kay tungod nga nag-open na ang food festival. Mm-hmm. Na muna ang kiosko dito. So kami nga mga bumbero. Yes, amo ginagali. Kami karon sa periodic inspection sa every kiosk. Yes. No? Para mas sa safety sa aton niya mga kiosk owners kag ang mga customers nila nga mag-enjoy sang food festival karon. May mga gigs man karon basta pamalang makalantaw man ta kag magtumbo-tumbo man. After sang imong engagement karon no ko makapuli ikaw early. Oh yes. So okay ug yun sok before kita mag-proceed sa aton nga main topic subong nga aga, iga shout out tatanan nga dapat naton nga atam yawon subong nga aga. So unahon ko anay ang aton nga regional director si Fire Chief Superintendent Jerry D. Candido. Sir, good morning sa imo kag sa staff mo dira sa Office of the Regional Director sa bahin sang Altachera, Iloilo City. And of course, ang aton nga Provincial Fire Marshal, Fire Superintendent Kim M. Celestio. Sir, good morning. I know galantaw gid ikaw. Kag sa imong mga staff, kag personnel sa Office of the Iloilo Provincial Fire Marshal, dira man sa Iloilo City. Ang good morning sa inyo, ma'ams and sirs. And of course, hindi tapag kalimtan ang aton mga kapdanan sa Santa Barbara Fire Station nga present sa Bung Adlaw. Ang ako na upod sa shift nga shift A incoming duty si fire officer to wala na si Bogart so nag outgoing gali no fire officer to Bogart with the wa pero balaan ko galantaw si Sir Bogart sa ila kaw sa diin man siya subong si fire officer to Hermoso Oresco kag si fire officer 1 Limuel si Hervas. Sir Sok, pwede mo matamyaw ang mga daily duty personnel and of course ang shift man sa PIAC. Okay, so pangunahan gina sa aton niya pinalangga ng hepe. Mm-hmm. Si SFO 3 Terzo P. Obera, sir. Good morning. Good morning, sir. Araman si SFO 1 Neil Pedrola, ang aton niya deputy. Mm-hmm. He is watching right now. Sir, yes. Good morning. Araman si SFO 1 Rodaline Castillo, ang aton niya chief FCS. Ma'am, good morning, manda. Araman si FO 2 Diana Faith Binyas. Good morning. Mm-hmm. Kagan sa shift B, sa operation personnel nga ginapamunuan sa ilang chief operation chief supervisor si SFO 1 Eric Jan Tamayo. Sir, good morning. And ang ilang chief MS FO 3 Anthony Arsenio. Sir, good morning. Kaga si FO 1 Sarah May Culiado. Good morning, Sai. Kagang aton nga guest nga ipakilala pa gid naton sa aron. Troy, good morning tan lang ni sa FO 2 Edwin Hilarso. Ang ilang FTO. I-introduce to gini sila properly later. Ooh. So, speaking sa nga ton nga guest subong aga. Pag-istoryahan ta ang nautod ta nga topic last week, Sir Sok, no? Ang fire safety evaluation clearance nga gina-issue sang BFP. So, para mag-tackle sa sina nga discussion o no, konsang sina nga topic, sinong makaupod ta subong og yun sok nga maging guest nga maka-discuss sina sang information regarding sini sa ginatawag ta nga fire safety evaluation clearance. Yes. Pwede naman to'y tackle tani last time. Yes, of course. Maraming gay ba ka bitin gid sa naton nga oras. Yes. So, gin-reserve gid na naton para sa perfect gid nga tao. Yes. Nga maka-answer. Yes. The right person to ask, you know. Yes. So, he's the
perpetualizer of Santa Barbara Fire Station. He's the most snappy. Yeah, yes. Fire truck operator. Yes. Of our fire engine 2. Mm-hmm. He is also our fire safety inspector. Kagidugang tapagid na no, hardworking FSS clerk. Yes. Sa Santa Barbara Fire Station. Hardworking father of 2. Tulang. Ah, sige. Tulang ato ni declare. Sige. Sige. Okay. Nito na magpatugay yun. Paog yun, Sok. Honorable. Hindi, kailangan honorable. I would like to introduce our guest for today's event. Fire Officer 2, Edwin Hilarso. Sir, say mo nga pagpanamyaw. Sir, we win. So, good morning, mayong aga sa Banwas ng Santa Barbara. So, gina-greet ta. So, ang aton nga Fire Chief Superintendent, GRD Candido, kag aton sa Provincial Fire Marshal, si Sir Kim M. Celestio, kag ang sa aton nga Malwan nga hippie sa Santa Barbara Fire Station, si SFO 3 Terso P. Overa. So first time, do second time ko naman ng guro dia. Pero galing ito nakulbaan ko. So sige lang. Hindi ka makulbaan do kami ang kulbaan sa imo, Sir Wiwin. So ano ba tawag sini nang sang ay lipat ang utan ang asawa ko galing. Ay hindi pagkalimutan. Julie Jane Kabi, Kabi Hilarso. So, dari kita na kabi. Asawa ko. So, Good morning, ma'am. Sa duwa ko kabataan kay Hasnabri Ilarso ka Hindoy Kamir Ilarso. Hindi pa naman ito kay Chindi. Kakamang pa naman siguro ito. Sige, so, sige. Okay. So, yan ako ang plan evaluator. Makusuna sa Kalinog Power Station. Pero doon nag-testing lang. So, ma-share lang ko sa gamay kong idea karon kung sa madangatan talaga. So, good morning sa tanan. Kag sa fire station, Leda. Kag si, ipat ko li, si akon Chief MS, si FO3 Antonio Arsenio. Na mayo lang kayo nag-drive sa motor. So, hindi siya kasi sinabad sa akon sa Facebook. Kag ang amon, Chief Operation, si FO1 Eric Jan Tamayo, na dobisi. Manto siya sa pilihan sa subong. Kay, sir, ano lang na kay anak ma? Get well soon. Get well soon. Sige. So, good morning. God bless. Okay, so ma-shoot kita, wala na ta, hindi na ta magpatumpik-tumpik pa partner Sok, no? Yes. So, iga-shoot na nagid niya itong first question. So, Sir Wiwin, Sir Wiwin Hilar. So, bilang building plan evaluator, no? Ano bala ang ginatawag nga fire safety evaluation clearance o kon FSEC nga gina-issue sa aton ahensya, amo ang Bureau of Fire Protection? Ano ini siya bala, kag ano ang requirements para nga magkuha sini? So regarding sa FSEC, no? Sige. Yes, sige Win. So simply yun talang yung ano, isa yung ka prerequisite. Mm-hmm. So kung magkuha ang isa ka owner sa isang iya building permit. So, Bagli na on, sorry. First time. Sige, sige. So, liwaton ko. Liwaton ta. So, ang IFSEC, simple lang ang pag-explain. So, isa-isa ka prerequisite para magkuha ang owner o magpatindog sa isang iya building. So, prerequisite niya magkuha sa building permit. So, ang iya sininga mga documentary requirements, suwari din, naka may dala ko ano, parado hindi mo kumalipat. Okay so, lang lang, tagi natalam din. So, tatlo ka kumplito nga sets ang proposed plan. So, mm-hmm. nagasulod na daang architectural, civil, mm-hmm. electrical, kag mechanical documents. Mm-hmm. Tapos, plumbing, electronics, sanitary, kag ang pinaka-importante ang fire protection. Kung example, dako ang establishment. Uh-huh. Tapos, isa ka ang clearance for hot works. So, mula na siya, ma'am. Ang aton simpleng requirements, kagaano mo sa citizen charter. Uh-huh. Yes. So, well, actually, di ba, Sir Win, kung magsuloda ang aton yung client, no? From OBO or from engineering's office, may transmit alinat, no? Yes, sir. Nag-appear gid na nga, for example, one-story building, ginabutangan gina sang proposed one-story building. Mm-hmm. So prior nga mag-construct kita,
dapat i-secure nila ano yung ilang evaluation clearance, no? Yes, sir. Na, mo yun na sa supposed to be gitang proper way gitnya mag-secure kita sa ngaton nga FSEC or evaluation clearance. So, Sir Wiwi, nidugang ko lang galing na question, no? So, gin-explain mo kagina kung ano inibala ang fire safety evaluation clearance. Bali, ano gid ni siya ang purpose nga ginakandakan tani evaluation ang mga building prior sa issuance ng building permit? So ginanota na para at least before siya magtindog ang isa ka establishment, makorekta na daan sa foundation pa lang, sa umpisa pa lang, makorekta na daan kung ano ang kinanglanon para ang isa ka establishment hindi siya mag-hazard o mag-fire trap o maging delikado sa public or mismo sa tagiyas ang balay. Sige, nasabat ng pamangkot ko, Sir Wiwin. So, Sir Win, paano ito pala ma-evaluate ni ang FSEC or Fire Safety Evaluation Clearance para mabalaan ta kung approve bala ni or disapprove ang iyang application sa ato niya client? No? So regarding dira no, so nagdala naman ako sa isa naman ka sulundan. No, amo giniya nga ton nga ginakulbaan kay Sir Wiwin. Hindi man gid siya nakulbaan, kumbaga dapat kampante kita kay anything nga ipamangkota kay Sir Wiwin, may dala niya ta sang black and white nga may basis tanan-tanan nga ginahambal. So wala kita digambal sang kuris-kuris lang tanan-tanan ni may basis gid niya siya. So para maintindihan sa aton nga mga listeners kay viewers, pwede kamo ka comment sa aton nga live video sang inyo mga palamangkutanon kag sang inyo mga clarifications para sa dalayon aton di nga pag pangalagad masabat namon ang inyo nga mga pamangkot. Ari si Sir Wiwin nga makasabat sang inyo mga palamangkutanon. So Sir Wiwin, go na si mo nga sabat, sir. So thank you good ma'am, no. So isa sini pag nag-okay na ano no ang requirements, so acceptable na siya or na-approve na siya. Wala pag na-approve ng evaluate pa lang. So, diri, amuni aton talamdan. So, diri na aton lang taon ang sa fire safety checklist sa building plans. So, pag pasa sang owner or architect sang iya plano, lang taon na aton diri sa checklist kung ano ang dapat nila idugang, ikakason, or i-renovate nga naga-according man sa checklist siya. So sa example lang sa mga exit, sa secondary exit, so dapat may minimum na dang may standard na dang nga lapad ang aton nalagyan. So hindi lang taka pagusto dang ban pidyo na ni. So dapat nagabasi kita sa checklist. Yes. So amuna siya kumbaga Sir Wiwin ang checklist naton. Actually hindi malani siya sa fire safety evaluation clearance bisan sa aton nga fire safety inspection certificate. May ara kita nga checklist wherein dira gina specify ang standards kag ang mga requirements sang every building or establishment nga gina issuehan naton sang necessary certificate kung ano man ang ilang nga gina-applyan, no. So ara dira nakabutang sa checklist, no. Sir Wiwin, ang ginaobra ni sa aton nga fire safety evaluation checklist ang bali gina-checkan or ginabutangan sang specifications, ano na siya, Sir Wiwin? So sa aton bago, no, sa gin-revise ni siya sa una hindi amo niya aton checklist, susubong ginano nato ni gina kung ara nga nakulang sa ila plano, gina-checkan nato na da. So example, dead end limit sa corridor ya o why sa nakapasar, so ginabutangan nato da sang kung pila ka meters o pila ka feet. Ano tapos i-checkan na ito. Nga kung may check na siya, amo na ang isa ka i-comply ya sa iya building. Amo na nagkulang sa iya building. So ang iba nga, no, blankuhan ta kung nakakomply man sila sa ilang nga standard nga requirements. Yes. So amo na siya, no. Amo na sa checklist nga kung wala sang check, approve ang ibo nga application. So ara man da dayon sa pinakapunta niya, Sir Wiwi, no, ang kumbaga ang ano ni recommendation sang plan evaluator kung for issuance bala siya sang fire safety evaluation clearance or for NTC na bala siya. So Sir Wiwin, paano mabalaan kung approve or disapprove ang application sang client? Wala na follow up question na to sa second question natin, Sir Wiwin.
So kung dira sa iya gipasang requirements, so kung hindi ya matawag sini, so hindi ya ma-correct na or sa plano man mo kay wala pa ta inspection, so ilang taon ta kung gin-correct niya na to ang hasta nga magdula ng check, so ilang taon naton kung ga prior sa. So dira plan daan kung may problema na gina-disapprove na to na. So hindi kita ka-issue sang IPSEC. Pero kung ma-correct yung manda yun sa plano ya ang ingin pang sugo ta. So dira na to na ma-approve. So approve na siya. Okay. Ang IPSEC basta kung kumplito lang ang iya requirements. So Sir Win, kung approve ng iya IPSEC, ano ang masunod nilang O'Brown nga sang client? Kag paano mabalanse ang BFP kung ginsunod o kung wala nila ginsunod ang fire safety checklist nila sa plano? So kung na-approve nila, nakuha na ila fire safety evaluation clearance, may ara na sila time. So kung sa sano sila mag-start sang ila construction, ginapamangkot naman na da. So ginambalantang client nga pag nag-start na kamo sang construction, especially sa welding or sa mga cutting, so inambalan sila nga may mabalik naman na sila for another payments ang ila hot works. Hot works, yes. So that's during construction na ang hot works na. Yes, so amo na. So sa inspection during construction, dirata na mabalaan nga kung ang ila mga atawag na mga sizes ang ila pundasyon wa iblagalapo sa perimeter. So dira pa lang mabalanta na kung ginasunod nilang ila plano or wala. So depende, tapos mambal naman kita sina kung magamuni nga percent, so may inspection na re-inspection naman natun hasta ang mabalanta nga sa correct siya nga ano, sakto ang iya according sa plan ang iya ang iya mga plano. So additional ko lang og yun Kim, Sir Win, we conduct inspection during construction. So may tendency nga mag inspect kami ang accomplished nga building if ever, for example, it's either 50% na accomplished nila. So may checklist man kita dira nga ginabutangan nga amo na nga building is 50% kag nakapangalan man sang tagiya sang evaluation clearance or sang building na. So we usually conduct inspection. Since na-mention nato ng hot works na mga sirs, no, for the benefit sa ngaton nga mga nagapamati kag nagalantaw subong ang hindi masyado aware sa mga technical terminologies tani nga ginapanghambal subong, pwede naton bala na ma-explain Sir Wiwin kung ano ining ginatawag naton nga hot works. So ang hot works, basta may ginobra kita, gagamit kita sang kurente. So especially nandang isa na da isang welding machine. So amo na ang ginakuhaan natong clearance hot works para masiguro man natong nga safe ang ila pag obra. Okay. So amo nang isa ka reason nga gaga-inspect kita, gaga-apply sa hot works. Okay, usually Sir Wiwin, no, ang hot works pwede gini siya magtugas ang kalayo. So gina-check gini sang BFP gali ang during construction nga dapat safe sila. Hindi lang ang building or establishment nga ginapatindog pati man ang mga workers, no, nga dapat fire safe sila kag hindi delikado ang ginakandak nila nga hot works activity sa ila nga construction. Sir Sok. Okay. So, Ari, may question pagit kita, Sir Win, no? Ari, lain naman nga. Actually, gamay lang niya. Hot seat. Ari, Sir Win, ano ang matabo sa building or establishment nga nagatindog or natapos na pero wala sa FSEC or Fire Safety Evaluation Clearance? Usually. Okay, ang bisan sa mga business owners natin nga nag-a-apply, no? Mga recently ga-a-apply, ang iban magkita naton wala gali sila ya mga building permit. Oo. So ano sini ang ano sini ang no abali kay siyempre og yun Kim, may mga businesses kita nga nag-apply kag ang isa ka requirement naton is occupancy permit.
So paano kita makakuha sa occupancy permit? We need a building permit. Yes. As gin-discuss naman previous naton nga program, no, ang importance ang occupancy kag building permit sa para sa pag-apply sa business permit. So amoning ang pamangkot si Bong Sir Wiwin, ano ang matabo sa building or establishment nga natindog na or natapos na pero wala sang fire safety evaluation clearance, as well as ang building permit gid nila. Kaya syempre prerequisite, hambal mo kayo na prerequisite gid ning FSEC naton para nga matagaan sila sang building permit. Sir Win? So hindi mo na sa pamahog, no? Pero sa una plantan illegal na. Yes. Against the violation law. Sa anything against the law. So okay, kung against the law gid. Violation may fines. Yes, pero yes. Karon tala na istoryahon. Pero hindi man siya mugid na kano ang atong gobyerno siguro. So kung may nakita kita, so depende na sa scenario, ma'am sir, no? Mm-hmm. So ang sanabalaan ko lang duwa ka scenario. So mayara nga scenario nga apan sa pag lagaw-lagaw to mga inspection na timing nga na to may building dabi, no? Mm-hmm. Kaya siyempre kita kay inspection kita kung may building nga nagatindog mabalaan to man ang dubagho ni klase building. Mm-hmm. So nang usisa kita tapos nabalaan tabi guys, wala sang IPSEC. So ano ang matabo sina kay wala naton sa no nadakpa naton nga wala sang IPSEC. So ang imo naton sina i-approach naton ang kla tagiyang owner. So dira palandaan hindi naman bala nga sukton sa dayon, no? So may chance sa nga applyan niya sang IPSEC. So tagaan naton siya sang istoryahon ang tagiya, inform nga dapat ang imo building may fire safety evaluation clearance kay buha para makakuha ka sang building permit. So istoryahon naton sila nga muna, tapos tagaan naton sila sang notice to comply. Hindi nga ambal nga i-penaltyan. So 15 days sa amo nga scenario, istoryahon ang owner nga nakita na mun wala IPSEC, 15 days tagaan taga ano nga grace period nga ma-apply ka sa amon sang fire safety evaluation clearance. Yes. So 15 days nga hindi siya mag-comply, so dira na nagol kasulod ang aton nga 2 notice rolls. So ang NTCV, so sa NTCV sa notice to correct violation dira na nagasulod ang minimum nga fines. So karon ta lang na ano ko pila anong fines pala sa ano. Ay ambal ko lang karon. Okay. So una tong scenario. So ano pa ang yun Kim ang proseso, no? So ipaintindihan na sila. Yes. Sila grace period nga 15 days. Yes. Kung hindi pa gid sila ka comply for 15 days from NTC or notice to correct. Notice to comply. I'm sorry. Ma NTCV na siya. Yes, sir. Notice to correct violation. Yes, sir. Pilang naman ang grace period ang notice to correct violation ta, Sir Will? So, another, ano naman? Another 15 days na naman. So, pagka muna, kag hindi pagayit, so may abatement, dra na siya. May disclosure na? Hindi pa, abate na. Pero wala pa fines. Wala pa. Hindi, fines na to. Fines na. 37 minimum. Yes. Tingin ang bala ni Sir Win ang fines. Nambal na gitno. So, minimum. Sa 37, may penalty ka na minimum. Yes, minimum of 37,500 up to? Up to 50,000. Hindi maglapas 50,000. Yes. So kung abatement, kag hindi yung pamakuri kaya violation, dira na nagasulod ang waki yan hasta mag 50,000. Mm-hmm. So 37,000, kag nag-abatement order, nga wala pagit sa nagbayad pagit, so dira na tama charge sang waki, sang ano, subay mo, sang 12,500 something, para mag 50,000 na total. Okay. I see. So kung hindi, pag-iit, dira na nagasulod ang closure order. So karon, Sir Win, nagbayad ang aton niya owner, kag-client, sang fines naton. After ya pagbayad, maka-issue na kita sang aton niya fire safety evaluation clearance para siya. So, pagdira, ipa-comply. Alang taon tagyapon ang iya establishment. Kasi binatindog na siya mo. Mm-hmm. So alang taon ta kung na-comply siya. So kung na-comply na, kung may sala, amo nang isa ka dako nga problema sa tagiya. Kay karon kung mayara siya da nga wala siyang exit, secondary exit, no? Kapiyan pa kung business o commercial building, wala secondary exit,
So may mo isang pabukbok. Pabuka dahil pag yan mo ante pertahan eh para makuri kang evaluation. So another expense sa parts ang owner. So kung hindi nila ma-comply ang amuna ang two notice rules naton, may possibility na nga ma-close ang ilang business. Kung business sila, syempre pa-close na. Pero what if residential siya, Sir Win? So diragid siya naton bro. So sa parts ang nabanaan ko, so diragid na guro masulod sa hindi yan ma-occupy ang iyano eh. Ang balayalang palayason dyan, no? So may ano pa man siya ang pwede ka man ka-appeal. Yes. Sa babaw maka-appeal ka. Anyway, pero, Sir Maywin, ang residential man is most probably puro man sila compliant, no? Tapos ang 15 days nga grace period is too much long man na pagatag sa pabor sang aton ahensya para nga ma-prekurar man aton ang aton nga mga requirements. So kaya man sa aton nga owner nga ma-comply nila ang ilang nga FSEC. Yes. Kung gatindog na ya ang ilang kung, building. Kung willing siya, kaya. Eh, kasi siyempre, kung hindi igid niya nga, kung dako ang iya, kaya, tawag na, kalayoon sa balay, nga wala nasunod sa parkod. Nga, So, tagaan, tama na siya sang affidavit of undertaking para lang nga ma-comply. Yes, oo. Sang 6 months. Ang mga ginagano'y nga sa tanan niya bagay, kinalan, buligan, dagit sila. Ay, para nga at least matigayon man ang ilang nga. Pero in general, gali no mga sirs, no, in conclusion na lang sa aton nga topics, halin sang last week hasta subong, very important gid nga magsunod kita sa proseso naton nga ginatawag, no. So amo na lang ni aton pangabayon sa aton mga tagpalamati kag mga viewers subong nga aga nga may plano magpatindog balay, mag open up sang business or anything nga magpa-construct bi sila sang ilaman nga mga buildings, iagi nyo na lang gid sa tsakto nga proseso gawad gid kamo mga permits kay sa ginambal gani na ni Sir Socolar ang ini nga mga permits ni hindi malang ni siya ang LGU or ang BFP ang maka-benefit para gid ni sa inyo kay para ma-check naton man hindi lang sang BFP kay gidamo na siya ginaagyan mo may zoning may ano pa gid nang ginaagyan sa aton mga permits nga ga-check if hindi ikaw hazard sa imo lugar or hindi ikaw hazard sa imo man mismo kaugalingon ang imo nga ginapatindog or ginapa-construct nga building or establishment. So amo na lang gid na ang aton nga daw lesson sa aton nga 2 weeks nga discussion nga dapat i applyan tagid ang mga necessary permits before kita mag patindog sa aton mga balay or mga business establishment. Sir Sok, may dugang pa ikaw dira. Ah, wala naman. Ay, speechless gulpi. Halos na sabat naman sa nga ton, nga halang doon yung bisita. Ang mga concerns na ton with regards sa ton topic, supong. So, wala na kita sa mga follow-up question, no? Ang ako na lang last question sa imo, Sir Wiwin. Hindi man siya actually last question, no? Ano na lang ang imo mensahe sa aton nga mga listeners, kag viewers, subong, with regards niya sa mga building permits o kung na anything about sa BFP nga mahatag mo sa ila or mahatag mo sa ilang advice or guidance sa aton mga viewers, kag listeners, Sir Win. So, una sa tanan, no? Kung ang isa ka-owner, kung magpatindog sa isang balay, hired na lang sila sa mga professional, architect, engineer. Yes, ang pagid na. Dira pa lang, mabala na nila na naamo ng mga requirements para hindi na sila mabudayan. Yes, sakto. Gini na, Sir Win. Sila na nabala kung paano. Alin sa, hasta sa pag-proseso sa requirements, bala na nila sa mga professional, ng mga architect, at engineer. Second, no, mostly compliant man ang mga negosyante kagang mga iban. So kalabanan man ang kakaproblema kita sa balay. Sa balay, ma'am sir, kag sa madlag ko, nga balay bala, ang kakaproblema kita da. So kumiyara da sa Santa Barbara nga wala sang building permit, isang dugay na hindi ka mo magpakulba, applyan nyo. Kay makusiderar taman na, basta sundon nyo lang ang mangkot, anay ka mo, kag sundon nyo lang ang proseso. Kag kita sa government, Sir Wiwin, wala kita gatumok sang aton mga
mga sang public no nga naga-apply sa aton, I mean gabuli gid kita amo na nga ara kita dira hindi nga para maghatag sila penalty pero para buligan sila para man sa kaayuhan nila Sir Wiwin. Yes ma'am. Sige padayon na Sir Wiwin. So far do wala namang gid ko nga ano nang madugang gid mula na nga basta ko may gina may mga kapital kita nga gina-invest, ibutang tagi sa sigurado. Yes. Para hindi kita ma-perdi. Hindi ka nugo, no? Ang so, kapital. So, mula naman gitsing dugang gura. Okay. So, Sir Wiwin, last message mo na lang, Sir Wiwin, before kita mag-end sa nga itong program. So, kasi may inog shout out pa ikaw ang ikaduwa mo nga bata. Dira guru kita. Dira guru do wala gitay. Ay mo fans, fans club diri sa office ni sinoga ni to. Sa office mayor's office. Okay. Holiday wala sila. So mayon di sila mayor's office kay kung anong kinanglanon taga ginatagaan kita sang pabor no. Grabe kita ang support. Especially sa mga LGU sa mga gatong sa aton fuel sa part sa kway kita ka problema. Madasig ang serbisyo. Yes, amo na. So pasalamatan tagi na nga aton LGU especially kay the Mayor Doc Dennis Superficial. Mayor, thank you so much sa support. Morning, and of course kay Sir Fred Alasas no, thank you so much sir, sir sa support sa BFP. So thank you gin Sir Wiwin no. Nakahatag gin sa amon enlightenment sa subong adlaw hindi lang man sa amon ni Sir Sok pati man sa aton viewers kag listeners subong aga. So before kita mag-end sa aton program Sir Sok, i-shout out ta tanan nga nagapa shout out kag nagapa ga comment diri sa aton nga program Sir Sok. Oo. So ari na kita sa shout out segment. Shout out segment. So gapatay mumyaw gini nga ako nasawa sa DR sa Western Visayas Sanitarium ang kaupo dia sa duty o ORDR gali operating room and delivery room. Mm-mm. Si Ma'am Rose, Ma'am Nilisa, Ma'am Rosel, Jade, kag belated happy birthday kay Ma'am Hadi. As well as day Dr. Caro and Dr. Sapanta. Wow. So, good morning. Good morning, ma'am, sir, sa inyo. Thank you again sa pag-watch. Thank you again sa paglantaw. Mabasa naman kita sa mga comments. Si Ramram. Si Ramram. Mo naman nga classmates ang sikla. Good morning, mate. Palabrika. Pare, palabrika. Good morning, mga mimits. Mm-mm. Good morning, man, si Imo, Sairam Tulyado. Mga idol ko, love. Spider-Man Believer, good morning. Hello, Fred. Good morning. Apa shout out bi mga classmate. Oy, good morning si Muda. Ari naman si Nunoy RJ Gikinyana. Good morning, my idol Terence Ocular. Balan ikaw gidza ang damo, ya fans club Sir Sok no. Naga second lang si Sir Wiwin. Sir Miculiado, guwapa kay Ma'am Kat. Mista, nakadisay. Balik na. Shout out Mama Lenny, belated happy birthday. Happy birthday Mama Lenny. Ari tito ko ni. Si Sir Jaime Balboa. Salute you Sir Terence. God bless both of you. Speaking of birthday, no, i-greet taman gali ang dating hepes ang Santa Barbara Fire Station. Si Fire Superintendent Malani G. Habawel. Ma'am, good morning and happy birthday, ma'am. Ma'am, good morning. Okay. Tapos ari man si Sir Neil Pedrola. Good morning, mga kaugyon na Lodi. Kaugyon na Lodi. Si Auntie Lunat. Good morning to both of you, Ma'am Sir, Nunoy Terence. Wow, dito naman ako watching you a bit late. Galing ako school, pero wow, we are your avid follower here at Lancaster, New City, Cavite. God bless. Wow. Hello, Ma'am. Good morning sa iyo dyan sa Cavite. Wow, may avid follower and listener kita ba? Hanggang Cavite tayo eh. Yeah, Tagalog. Okay. Ari naman, Sarah Michaeliado, be our perpetualizer. Lodi Gid, bookworm, health enthusiast, jiu-jitsu instructor, life coach, wow, Sir Wiwin Hilarso. The perpetualizer. Shout out man sa akon magulang sa Camp Cavaliers Kabatuan. Ara ko da karon. Okay, hello sir. Good morning da sa imo. Shout out man kay Turtle Nenry Itoriaga. Good morning, ma'am sir. Sir, good morning. Thank you so much for watching. Hello man kay Ma'am Diana Faith. Hello ma'am sir, watching from Santa Barbara. Dire ka man nang. Upot na tadi. Kita ita to karon. Dio ko ni bi shout out mito. Shout out.
shout, abe, hindi ko kahita. Shout out sa mga guwapa, kagwapo, nga mga firefighters. Bow, thank you, Gidjan Robert Borbano, aka HM, Kapayas, tada. Kapayas ka. Si Sir Anthony, dito naman subungga, shout out sa Balibagan. Ano ka to sa Balibagan, Sir Anthony? Si Ma'am Meryl Bautista, good morning, hi, ma'am. Sir. Si Sir Marlo, Earl Marlo Itoriaga is watching right now, ma'am. Good morning, sir. See you in a bit. Ara, gidyan. Good morning, sir. Thank you for watching. So far, do wala naman. Okay. Diri sa may Ugyon page, no, Sir Sok, may shout out. Diri si Sir Evian Eskip. Good morning, sir. Mayong aga, Santa Barbara. Kay Ma'am Messi Castor Lusada, shout out sa inyo, da. Morning sa inyo. Kay Sir Summer Lusada, hi Tatay Terrence ko, no, kilala mo ni si sir? Ay, si ano, si April, ang coworker na ni Mrs. Okay. Hi Tatay Terrence. Good morning, April. And kay Ma'am Guafa, Guam Guafa Dayot, happy kahilwayan, hope tawhay lang ang tanan. Yes, ma'am, lagaw-lagaw ka di sa plaza, ma'am, tawhay kay Ari diyan aton mga kapulisan, kag mga bumbero nga naga-keep guide sa public order and safety sa pag-celebrate naton sa kahilwayan festival. So, Sir Sok, may nagapapas pa ka question gali sa aton comments. Sige. Para kay Sir Wiwin. Okay, ari pa man so, siya. Kapamangkot dire si Sir John Mark Sorilla. Pila na ko no ang imong edad, Sir Wiwin. Classmate mo ni. Mac, hindi mo magita, pwede mo na masabat. Mac, good morning sa imo da, Mac. Ah. Good morning, John Mark. Kung pila ang ayoko. So, pwede mo na 27 years old in service. Seven years old in service, pero 37. Lang ta mag-40. Life starts at 40. Kung na-servin mo, no? Yes. 86 yun. Ay, no ka namin. So, shout out man kay Kuya Brian. So, shout out sa imo da. Good morning. Good morning man kay Tate Quarrel, live from Haro. Mm-hmm. Shout out lang da sa guapa, hambal ni ay, Sir Pre-GR. Ay, Sir, grabe, tama. Giniya ka supportive kay Sir. Oh, thank you again, Sir. Si Ma'am Diana Faith man, nagpa-shout out kay Mami Rods, watching from Sydney, Australia. Wow, Australian. Straight from Australia, nakalabot. Hello, na Daddy Quirl. So, and ariya si Joseph Montes nag-comment man dire, good morning Win na Win gate, classmate mo ni si FO2 Montes, no, nakasulod na sa letter S, positive na about speaking of bonus, no. Ang bonus nahunos na. Hindi galing ni mo classmate si Montes, so dati ni siya nga personnel sa Santa Barbara Fire Station. Basi Sir Win, again game, excuse me. Basi Sir Win, gusto mo i-shout out ang imo classmates sa BFP. So class Masila to yun, ano? 71. Mayong gabi na sa inyo, sa mga sako ng remit nyo sa mga asawa, kaloy lang mga lalaki, no, sako ng remit sa mga asawa nila sang ilang mga bonuses mo nahambal gani nila, kung duwain mo asawa ti duwain mo gaan, so dapat tatloon mo, ay isa lang pati isa honta lang, so ano na ang nakasulod ako no sa letter S. Smooth siling ko nakasulod na kay Sokolar. Karoon pa na sa gabi sila 30. So, ari si tita mo, LC, your topics po are all interesting and very well said. Good. More information pa po. God bless. Wow. Thank you good so much, ma'am. And kay mate Edward Alag, good morning. Good morning. Good morning, mates. Mayong udto. God bless. Halong always. Shout out man gali kay pare Rami. Lloyd Cinco Ojerio, he's watching right now. Aga ubra sila sang patahan dira sa gilid balay. Namit-namito, tagid ang pata, tay paribol, kag day utet bordon. Good morning sa inyo da. I see Rami Lloyd Cinco, yes, amoto sila. Sige. So, wala naman sang may nag-additional, di nga comments and the shout-out. Ikaw, Sir Sok, basi may inog shout-out ikaw. Ang duwa mo ka, bata. Oh, siyempre, matik eh. Si Kyles Ben Sokolar, kag si Davion Red Sokolar, subong wala sila klase, so wala to sila sa balay, subong.
Parehas ka muna. Ang kay may duty si nanay kay si tatay. Parehas ka muna Sir Wiwin, duwa ang bata. Duwa ang bata. Anyway, wala na ikaw i-shout out Sir Sok. Ang Diyos Gugma community. Yes. Good morning gid. Lalong-lalo na sa amon nga head servant nga si Brother Edwin Daulo. Kay mama ko, ma-happy watching. Ano subong Friday? Friday. Nag-worship day naman to si mama. Lagaw-lagaw na si mama. So, ako man, ika-shoutout ko man ang akong family sa Roa City, no? Mama Belen and Papa Charlie, good morning dira sa inyo. Thank you gid sa paglantaw, kagpag-share sang amon video. And of course, before kita mag-answer, so pwede mo ma-invite ang aton mga viewers and listeners nga maga follow, like, and share sang aton nga Facebook page. Okay, so before ta mag-invite, ipa-shoutout na to. Nagpa-abol lang aton classmates, FO3 Alvin Floyd Puga. Alvin Floyd D. Puga. Yes. Shout out May Tubes and so. Hello, good morning. Okay, so please like and share our Facebook page, BFP R6 Santa Barbara Fire Station. Yes. Kagang aton hotline. Kagang aton nga hotline 335-0834. Again, 335-0834 and cell phone number 0970-231-6418. Again, 0970-231-6418. So, thank you so much gid sa tanan nga nagpamati sa subong nga aga. In behalf of our regional director, Fire Chief Superintendent Jerry D. Candido, our provincial Fire Marshal, Fire Superintendent Kim M. Celestio, and our acting municipal Fire Marshal, Senior Fire Officer Treater Sophie Obera, tugtog naman sa sunod nga edisyon sang programa nga ini, kami ang inyo alagad, Fire Officer 2 Kim Tupas, Fire Officer 2 Terrence J. Socolar. Para sa Sentro Bumbero, serbisyong publiko, nagikan sa mga bumbero. Have a good day and happy weekend sa tanan. Happy kahilwayan, everyone. Enjoy. Nakabantay maging ang buhay ay kanilang handang alay. Kasama mo sa pagbangon iyong kaagapay. Kalabang apoy ay handang suungin, matugunan lang ang sinumpa ang tungkulin. Kapit ka lang, ligtas ka na, huwag mabahala. Kabalikat mo, bagong bombero, galing talino, ninanais magserbisyo. Bombero, bombera, laging handa sa pagkapula ng apoy at mga sakuna. Tayo'y wala nang kailangan, ikaw bahala ang bagong bagani ng galing bansa. Tingin sa mukha ng panganib, walang pag-alilangan para makasagip. At kung marinig na ang tunog ng sirena, magpukay kamay. Dahil sila ay magliligtas ng buhay. Kabalikat mo, bagong bombero, galing talino, ninanais magserbisyo. Bombero, bombera, laging sa pagkabula ng apoy at mga sakuna. Tayo'y wala nang kailangan, ikaw bahala ang bagong bagani ng ating bansa.
kinabukasan na tahanan na ingatan para sa kaligtasan. Kabataan ay turuan, tara mga kababayan, tayo na't magtulungan para sa ikababuti ng ating pamayanan. Ikaw at ako, tara sama-sama tayo sa gipin na talaga ang naghihingal ng mundo. Kapit isik at patao at magkaisa na tayo, sabay natin salubungin ang tunay na pagbabago. Bumbero, bumbera, laging anda sa pagkabulan ng apoy at mga sakuna. Tayo'y wala nang kailangan, ikaw bahala ang bagong pagani. Bumbero, bumbera, laging anda sa pagkabulan ng apoy at mga sakuna.